Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa syudad naman sa Bacolod, Voluntary Swab and Go, ginaduso sa Bacolod Emergency Operations Center para sa mga fully vaccinated individuals. Yaring report ni Nico Delfin. Nagapabilin nga yara sa status quo ang pagsulundan sang Bacolod bisan mayara na sang panibago nga travel guidelines nga ginpagwa ang Interagency Task Force. Suno sanday Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, kag City Health Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor, magasapul pang katapos ang Department of Interior and Local Government upod sa mga alkalde antes ang ginapaabot nga executive order bahin sa pagpatuman sang panibago nga travel guidelines. Nakasaad sa IATF Resolution number 124-B nga hindi na ginakinahanglan ang RT-PCR test para sa mga nagabiyahe nga fully vaccinated individual. Pero iga-recommend ni Sorongon sa natalan nga pagsinapol nga mapabilin gihapon ang voluntary swab and go, ilabi na nga nagapabilin man ang Bacolod sa mga lugar nga may mataas nga COVID-19 cases. We will comply, but there's a probability that we might be recommending, correct, pag sunod mo dire, hindi na kami mag-require, but who knows, basta pag abot mo din sa Bacolod, yay, swab ka naman. Pero pag swab and go. Okay, especially sa mga daan, may mga cases ka eh, na nagataas. So this is my personal opinion. So this is one of the things that we'll be suggesting in our meeting. Nalakip sa pagsulundan sang IATF ang pagpalipot sang quarantine period para sa mga fully vaccinated individual nga nalatnan sang virus kag bisan close contact sang COVID-19 positive. Ginpatag ni Sorongon ngang pagpanubo sang quarantine days ang nagabase man sa adlaw sang pagpabakuna sa mga fully vaccinated individual. Definitely, if you're close contact, then it will only be 7 days. But again, we have to validate that you are indeed fully vaccinated. Take note, how do we define fully vaccinated? On your second dose, isip ka 2 weeks. After 2 weeks, that's fully vaccinated. Kung less than 2 weeks, hindi ka pa fully vaccinated. That's why it's very crucial ang imong date sang second dose mo. Sini nga hapon, magasapol ang mga local chief executives antes pa man sang ginapaabot nga mando para sa pagpatuman sang panibago nga IATF resolution. Nico Delfin para sa DG Cas Negros.